lang mismo sa tubangan ko. Pati yun kung na ikaw, Lucas. Oo, boss. Hindi, boss, hindi. Silingan na ang mga tinauna ton. Nga magbato. Sige, boss. Gila ka na. Salamat noon. Salamat, Gid. Hindi! May armas ka? Gabutan ko mo ng armas ko din! Tangon ko siya! Madalagan ako. Kinanglan, pangitaon ko kung sino gid ang leader sa sindikatong ini nga nagapang-kidnap sa mga babae. Nasigon ko pagid ang pagdalagan. Maliko ako sa pasilyo nga ina. Dito ako sa tuong bahin. Wala sa mga tao dito. Kaya mga tingog nila. At dito sa wala. Karon padayonon ko pagid ang pagdalagan. Nasigon ko. Pangitaon kong leader sa grupo nga ini. Magamo nga nagkatamo siya! Man, boss! Anong imo na ton? Wala na kita sa mga sini. Kung di magdalagan, dalagan! Natikon ko pagdalagan. Dalagan ka ba? Dalagan! Ang madagdalagan. Parakan ko kamatanan. Hindi! Kinanglan, makasulod na din mga upod ko. Agad niya, makabulig niya sila sa akon. Dito na nakapunan ko. Kasi din ko pagdapagtagan. Kapatay na, init mo na! Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang NYGC kag 106.9 ASFM nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka-drama, Agent Luna. Come in. Chip, Agent Luna. gimpatawag mo kuno ako? Magpungko ka, Agent Luna. Okay, Chip. Anong kinahanglan mo, Chip? Ginpatawag ko ikaw tungod may gusto ako nga ihampasing. Party sa ano ina, Chip? Parte ini sa isa ka sindikato diri sa lugar naton. Oh, do may diyan na ako sina. Oo. Nakaibalo ko nga may idea kasi. Ini ang ginatawag nga ang Shadow Syndicate. Gusto gid man galing panagupnot ko. Shadow Syndicate? Ining nagapanglaptas ang droga diri sa atong lugar? Oo, Agent Luna. Kaga gusto ko nga tutukan mo ang ini nga bagay. Nagakauyan kita tungod sa sindikato nga ini nga hindi naton malutas-lutas ang problema diri sa atong lugar. Gapati ako, Chip. Nga may mga kapulisan nga na-involved diri. Pwede, pero hindi kita makapasibangod sila tungod wala kita sa ginagaputan nga mga ebidensya. Okay, Chip. Batunan ko ina. Gusto ko masulbar ang kasong ini. Okay, Agent Luna. Okay, Amo pala ini, ang folder? Aring wala mga detalyado nga mga informasyon. Salamat, Chip. Karon, kumanon ko ang misyon ini. Okay. Okay, nakaibalo na ba na ang tanan? Nakaibalo na, boss. Maabot ang epekto sa subong adlaw. Dito sa pantalan. Aha. Sige, boss. Paunahan na dito ang iban naton yung mga tinawo. Sige, Agod boss. nga makapang-andam kita. Pero boss daw, kainit subong sa natong sitwasyon, boss. Kainit subong. Pabayi ang aton sitwasyon. Kwarta ang aton pahulagon. Basta kwarta na itapal mo sa tao, makontrol mo na sila. Ayos, boss. Ang mga otoridad naton nagapati ako.
nga madala naton sila sa kwarta. Gani, ulat ka mo. Kag bantay ninyo dito ang pag-abot sang epektos. Ayos, boss! Ayos! Ayos, boss! Ayos, boss! Ano ang kinahanglan mo sa akon, miss? Celia? Kilala mo ako? Kilala ko ikaw. Hindi bala? May connection ka sa... Ha? Paano mo nahibalaan? Nakahibalo ako. Kag hindi ka na magbalibad sa akon. Mag-operar ka na lang kung hindi ka luyag na madalahin ka pa sa kaso. Nahadlok ako. Hindi lahong-lahong na sindikato ang Shadow Syndicate. Hindi ka maghadlok. Protektahan ka namon. Ati, sige. Pag-upod ka sa akon, idalon ko ikaw sa isa ka lugar nga kung saan mahatag ko ang insakto nga impormasyon parte sila. Sige, maupod ako sa imo. Maupod ako sa imo, Nanay Cecilia. Boss Rigo, handa na mga tao na ton sa pantalan. Maayo kay handa na sila. Kinahanglan, wala sa makahibalo nga maabot ang epektos ngini. Ano oras maabot ang epektos naton? Mga alas 2 karon sa kagahon. Gani magpreparar kamo. Kinahanglan ihanda ang aton yung mga tinawo. Ang aton koneksyon sa kapulisan, nakahatag naman diri sa impormasyon sa akon. Wala gid nakahibalo ang kapulisan sa maabot nga droga dire sa aton. Wala sila kahibalo nga madamo sang ang mga kapulisan nga under sa aton. Kwarta lang ang katapat nila. Gani ihanda ang aton nga mga inugbayad sila. Kag ihanda ang aton nga mga tinawo. Okay, Boss Rigo. Matuman. Ato na siya. Sige, Bencho. Hingagawa ang tanan naton nga mga epektos. Kay kung hindi ko na ikaw mapuslan, patay kang bata ka kay Riego. Nakahanda na bala ka mo, buddy? Yes, buddy. Nakahanda na kami diri. Ang iba nato ng mga upod, ato naman sa likod. Sige, magprepara ka mo. Agad nga, madakot na nato ng Shadow Syndicate yun eh. Hindi lahong-lahong ini nga sindikato. Kag madamo sila sa mahalitan. Okay, buddy. Preparado na kami. Benjo. Boss, Nantawang babae ngina. Kagwapa. Kag nakita mo? Kanubo sang iya nga short. Kag ang iya ginabayo pareho sang uso subong nga. Nagabagay gid sa iya. Oh, katahom. base may kaduan siya, boss. Anong may kaduan? Sa tulok niya sa akon daw type niya ako. Mayugin man kon guwapo kay. Hindi ba la, Benjo? Mayugin, boss. Guwapo ako, hindi ba la? Oo, boss. Guwapo ka. Amoy nang gusto ko. Nang tanan ko ng mga tinawo, nagadayaw sa akon. Anong natabo sa imo, Benjo? Wala, boss. Hindi ka magsiling at type mo ng babae ngayon na. Hindi ko siya type, boss. Oo. Type ko siya. Ba, ito naghahana siya nga magpalapit rin sa aton. Pangilayan ko.
Hi, miss. Maayo kay ikaw ginang nagpalapit diri sa akon? Ikaw ba na si Riego? Uy! Kilala mo ako, miss? Lainggid man Benjo kung gwapo ka no, kay kilala ka? Hindi ka na maghulag sang malain. Tungod mga pulis kami. Pulis? Oh, Mga agent kami nga ginpadala dire, agud dakpon ka. ano? Agent? Oh, hindi. Oh, Benjo! Magpreparar ka. Hindi ka na magpreparar. Tungod. Mali ha? Kung gusto mo, hangkaton ko ikaw nga mag-away anay kita. Ano? Maaway? Hindi ako. Hindi. Buot silingon, nahadlok ka sa akon. Benjo, nahadlok sa ako ng babae ngayon eh. Wala siya siguro makaibalong kung ano kadamo sa mga tao nila dire. Mas madamo kita. Dali ha. Sige. Kaya amo sinang gusto mo na mag-aaway kita, pasugdan ko ikaw. Matindog ako. Sige. Magplastar ka. Wala sang mapahilabot sa amon dire. Amo ng away ngayon eh. Sang agent nga babae ngayon eh. Ayos, boss! Ayos, boss! Ayos, boss! Ayos, boss! Kamo, Bah, kadamo sila. hindi man ka mo magpasilabot sa away namon yun eh. Sige. Unahi. Unahan gali ah. Ay, bagay. Grabe ka. Kababaying tao pero kadasig magiyo. Lain gid man gali kon agent ka no? Wala mo sina. Nanghina ka na? Ano nga nang hina? Wala ko natukod ang sindikato ngayon eh kung mahina ako nga klase sang lalaki. Madamo na sa mga kapulisan nga natumpa ko. Kag ikaw, nga isa ng kababae, basi isa ko lang ikaw katudos. Dapat nga away sa imo ya tampaanay day. Hindi iya kay amo sini. Kadasig siya magiyo. Mayo lang kay wala niya ako maigo. Ari manay. Grabe. Hindi maglayo ang pwersa naton. Dugi na hapok ka na. Karon babae, magsungka ka na. Ikaw ang magsungka tungod ikaw ang sindikato dire. Gali? Hindi mo ako masarangan. Gani ikaw ang magsungka kag hambalang mga upod mo nga mga kapulisan, kag ang iban mo nga upod nga mga agent nga magpalayo na lang dire kag hindi kami pagpahilabti. Tapos na ang palagwaon yan eh. May armas siya. Benjo, ginatayaan mo ang agent nga babae ni sang armas? Sige Benjo, tapos ang palagwaon ngayon eh. Kay hatagan ko ikaw usang award. Ay, hindi. Ginataya sa iyo po ang armas niya sa hapon. Sa delikado ako. Yung kong gintiro mo. Hindi. Ang iyaw po ang gintiro niya. Si Riego. Ako na ang mamuno sa sindikato ngayon ni Riego. Ako na. Hindi mo boy ni traitor ka. Sa kadamo sang nahimo ko sa grupo ngayon eh. Wala gid sang ginhatag sa akon bisan ano nga honor. Kadamo na ako sa ginsakripisyo. Ginsakripisyo ko na ang kabuhi sa pamilya ko. Pero diin, wala ka sa ginhatag sa akon. Wala mo ginangat ang kabuhi ko, Riego. Gintulot mo ang kalain kag pag-antos sa akon pamilya. Pero wala ka sang ginhimo sa kabuhi ko nga magangat. Gani, akon ang sindikato kay ni. Mapatay ka! Ginpatay mo na si Riego. Karon, Agent Luna. Hindi. Sa ako natatayang. Tiuna nga ikaw naman ang mangmaalam. Kilala ko ikaw, Agent Luna. Wala sang... Magsungka ka na lang. Magsungka ka. Bulikan ko ikaw. Subong ng panahon. Nag-angat na ako. Tungod ako na ang boss sa sininga sindikato. Dali, tiuna. Hindi. Nga matapos ka man, Agent Luna. Amo na balay yung katapusan ko. Karon, katapusan mo na! Hindi! Ay, Karon, magsungka ka na. Magsungka ka na lang.
Hindi kita magsuka! Babato kita! Daddy! Walang bahala sila! Agent Luna, congratulations! Napatay ninyo si Riego, kag nadakpan si Benjo, kag ang iba nila nga mga kaupdanan. Kabay pa nga matatnanay ning Shadow Syndicate. Nga amoy ning isa sa mga grupo nga nagapalaptas ang illegal nga droga. Amo matuod. Madamo sa mga boss damlag sang kabataan nga naguba nila tungod sini. Gani nalipay ako nga. Nadakpan namon sila. Pero wala pa matapos ang mga gumuntang ngayon eh. Madamo pa sila sa mga grupo. Madamo pa sang grupo sa illegal nga droga. Congratulations, Agent Luna. Salamat, Chip. Mission accomplished. Salamat. Salamat man sa imo. Congrats man sa aton tanan. Salamat sa aton ni pagbinuligay. Agod nga madakpan kag mapauntat ini nga grupo. Ay, mali pa yun gid ako. Kay hindi na ako nila mapresyur. Ay, salamat gid sa inyo, Chip. Salamat sa imo, Agent Luna, kag sa tanan. Chip, wala pa matapos ang aton pagpakigaway. Madamo pa kita sa sumpungan ng mga iligalista. Ako na ang pinakamalipayon nga tao diri sa bilog nga kalibutan. Yaman, boss! Yaman, boss! Aman, boss. Tungod! Madamo na kita sang nakidnap nga mga dalaga nga ulay kag estudyante pa. Pwede, boss! Patilawon naman kami, boss! Ako man, boss. Gusto ko man na, boss. Ako man, boss. Gusto ko man na. Ika mo yung ako gusto ko man na. Maghanda ka mo. Ihanda nyo ang inyo kaugalingon. Tungod, daloon na naton sila sa kasa ko. Kag hindi lang ina. Madamo pa kita sa mga babaye nga pagakidnapon. Kag madamo man kamo sang mga babaye nga matilawan. Ginakasubo namon nga doon ang inyo ginapamatian nga drama tungod sa isa ka plus report. Isa ka babae ang gindakop kag ginkidnap sa isa ka hindi makilala nga ban. Bantayan ang dugang nga mga detalye sa aton mga public affairs program sa inyo paborito kag #1 nga istasyon. Dumaan kita ko sa babae ni. Hindi kita kong iyawan. Kanami kay kaputi-puti. Hindi makakilawin pa sa mga buwet at estudyante.
Okay. Grabe. Agent Luna. Chip, good morning. Good morning. Ari na, Chip. Gintunaan ko ng tanan yung mga detalye sino nga grupo. Ang nagapang kidnap sa mga babae ng mga estudyante diri sa aton lugar. Kadamon sa mga kidnap nila, Chip. Ano naman ini nga grupo? Ambot. Gusto ko hibaluon kung ano ini nga grupo. Apang madamo na sa mga estudyante nga nadakop nila. Padamo na sa mga pamilya nga nagareklamo diri sa Police Headquarters, Agent Luna. Gani. Maayo pa siguro mapahibalo kita. Nga dapat magbantay ang mga tao sa palibot. Kibasi hindi lang mabalaan. Pila naman ka mga estudyante nga babae ang dakpo nila. Abi mo, Agent Luna, halin sa kadto mo diri sa lugar namon. Halin sa pagtransfer mo diri. Madamo na sa mga krimen nga nagakatabo nga hindi maintindihan kun nga Tungod ini sa kahimuan man sa mga tao mismo, Chip. Ini mga hangol-hangol sa unod. Tungod nakita ko diri ang mga babae nga mga estudyante. Ginadala nila sa isa ka kasa. Ginahimo nila nga mga GRO. Ang iban, ginarape nila mismo. Hindi ko maintindihan kung ano nga mga sindikato ini. Kung anong ara sa ulo nila. Kagtungod sini Agent Luna, may isa ka bagay nga nagsulod sa pinsar ko. Ano yun na, Chip? Ikaw lang ang makasolbar sa nga kaso. May ipahimo ako sa imo. Okay. Handa ako nga magbulig sa misyon ini, Chip. Gusto ko matakna ng krimen ini. Magpamati ka. Amo sini ang imuon mo. Ano, Chip? Ako, Sigido. Wala sang makapierde sa akon pag-abot sa sindikato. Wala. Madamo pa kita sang mga tao nga halitan. Madamo pa. Gani, sige na. Maghululag na kamo. Kinahanglan naton nga pangdaloon na ang mga babae nga nakidnap naton sa akon kasa. Maglakat na kamo. Kadamo sa mga tao sa park niya. Kadamo sa mga estudyante nga nagalalabay. Tungod buhi na. Diyos ko. Masulbar ko ayan ang kaso ngayon. Kaya balo ako nga mabudlay ini apang tinguhaon ko para sa mga kabataan. Sa mga estudyante. May lalaki nga nagpakadudiri sa akon. Hello? Hi, miss. Hi. Bago ko lang ikaw nakita, diya. Yes. I'm Lara. Ikaw? Ako si Marco. Marco? Anong ginahimo mo sa park nga ini sa amuning oras? Diri lang ang nagalagaw-lagaw. Kay dugay-dugay, makauli naman ko. May na may mga gwapa man digali sa park, no? Ba, kumauya mo ko sinaman. Mayo, no? Mayo lawas si mo, miss, no? Kumusta ka na, miss? Din ka nag-eskwila, miss? Ano? Ang kumpapa niya. Sa kwan, Maayo kay ari ka na. Anong isugo mo sa akon, busaw? May isugo ako sa inyo. Kinahanglan, makadala ka mo sang babae nga ulay kag preska diri sa akon subong gabi. Okay, boss, Mangita kami, boss. Good. Maayo.
Sige, maglakat na ka mo. Okay, boss. Dira ka na. Ato na si Lucas. Ato na siya. Sinuayan ang iya madalasakon nga ulay kag piska nga babaye. Excited na si Chico. Excited na. Sus, magabihan gid ko na sa pagpauli. Ano abisin man kay damo gid ang pobre sa aming homework eh. Ano to? Ano ina? May nagpatulong sa akin? Nagpunto siya sa tubangan ko? Sino ka mo? Dali ka! Ilusa ka! Salamat kinaubos. Sige man ang baligya ako ba? Ay, kakapoy. Ambugin na yung ang pangabuhi ko. Ba? Ano to? May kidnap? Wala. Kuligin ninyo! Kuligin ninyo! Sa din ako. Isa ka kwarto nga akong ginamtangan. Amo gali ni siguro ang ginahukmungan sang mga nagapang-kidnap sang estudyante. Hindi. Ako lang diri isa. Nagbukas ang portahan. Bes! Mayo ka nakabugtaw ka na. Ano himuon niyo sa akon? Kinanglan, dramahan ko siya sa Mayo. Agad magpati siya nga estudyante ako. Miss, ari ang pagkaon mo. Ibutang ko diri sa lamisita, ha? Katahom sa imo, miss. Kanugon lang sa mga manggaranon ka mga parokyano matupa. Siguro, virgin ka pa, no? No, maluhay ka. Buligi ako. Ano nga buligan? Ginkidnap ko gani naman, buligan ka pa? No, basi gusto mo? Aba, da palaban niya. Dumayo, misa. Nga, nasugot ka? Total, kita mo lang diri nga duha. Ano abi sa imo kun? Kuna na, miss? Kun ang kunon mo na lang ako. Total, gwapo ka man. Kalaway si mo, bro. Wow, ikaw wala, miss, nagasugid ka ginsang kamaturan. Ate, sige kung ang gusto mo. Doon nagahara-hara na abi ako sa imo eh. Hindi, anay. Ano abi sa imo kung hubaran mo ako sang gapos para mahakos ko man ikaw. Kag makapagusto kita nga duha. Dumo, yun ang suggestion mo. Total, wala pa man diri sila. Sa ako pa to sila sa gwao. Batian man, ha? Oo. Nag-ilignom na sila. Ako gani naka-shot naman eh. Sige, hubaran ko ikaw sang gapos. Are. Salamat, Nom. Salamat, Gid. Hindi! May armas ka? Ha? Gabuton ko mo ng armas ko din. Tangon ko siya. Madalagan ako. Kinanglan, pangitaon ko kung sino gid ang leader sa sindikatong ini nga nagapang-kidnap sa mga babae. Nasigon ko pagid ang pagdalagan. Maliko ako sa pasilyong ina.
Dito ako sa tuong abahin. Wala sa mga tao dito. Kaya mga tingog nila. At dito sa wala. Karon padayonon ko pag napagdalagan. Nasigon ko. Pangitaon kong leader sa grupo ngayon. Ano pala inang mga napatiyan ko? Mga linopok? Animal! Animal! Lukas! Boss! Magpalapit ka diri! Boss! Arin ako! Arin ako, boss! Ano inang napatiyan ko? Daw mga linopok manina! Boss! Boss, Digo! Ginsulod kita sa mga kaaway! Ano? Animal! Animal! Oh, boss! Madamo sila dito sa sagwa, boss. Kag, daw may plano pa sila nga sudlo ng compound mo, boss, Chigo. Animal! Animal, gid. Hindi ako magpasugot, Lucas. Anong imaw natin, boss? Ano? Animal ko. Agay, ginambak mo ko, boss, how? Kinahanglan pa balay na ngay pamangkot sa akon, Lucas. Siyempre, magbato! Magbato ka mo, magbato! Intindihan nyo? Bato! Boss, mapatay kami, boss! Kay kung si mo, ano, nadlo ka mapatay? Ano gusto mo? Diri pa lang mismo sa tubangan ko. Pati yun kung na ikaw, Lucas? Oo, boss. Hindi, boss, hindi. Silingan na ang mga tinauna ton. Na magbato! Sige, boss! Dira ka na! Yo! Hindi, may nagapaulan man sang bala sa akon. Dito na ako may sa isa. Karon, atong isa. Tiruan ko. Ara, pagin ang isa. Ang tumpo ka mo. Hindi, nagkaroon ng bala sa bulungan ko. Madalagan pagin ako sa madasan. Boss! Kaya, Christian! Ano nga? Ara na sila sa sulod, boss. Damo sila, boss. Damo sila. May police, boss. Tapos, may agent pa. Animal. Hindi mahimo ini. Lucas, kag Christian. Ano ba lang imo naton, boss? Oo man, boss. Anong imo naton? Mga gonggong. Siyempre magbato. Mabato kita sa ila. Patay man o konbuhe. Sige, boss. Handa na kami nga itaya ang kabuhi namon para sa imo. Ako man, boss. Handa man ako nga itaya ang kabuhi ko para sa imo. Maayo kay kung hindi. Kay kung wala nila inyong bansakon. Pasigili ka lang. Pamatyon ko na kamo. Boss! Boss! Kailangan, makaplagyo ako diri. Nagadamong na mong katawan. Hindi. Madlagan ako sa piyak. Abi nila siguro. Madamo na kami diring ari sa sulod. Wala sila makibalo. Nga ako palang isang ari diri. Tagang iba namin yung maupod. Ato pa dito sa guha. Mapalikot ako sa aligin niya. Karon, atong isa, nagalabaw ang game niya. Tirohon ko. Ato na, natumba siya. Karon, ara, pagid ang isa. Ari! Amahaton ko kamo. Masaydo ako dito sa piyak. Ari, makulat na ako sa timing. Nagabanat ang bala nila diri pakadto sa akon. Pinanglan, makasaydo ako sa piyak. Karon na. Mapalipod ako sa aligin niya na. Karon, pangkiruan ko sa piyak na bahin. Aring para sa inyo. Sigurado, abi nila. Madamo na gid sila sa kontra. Tungod na saydo ako. Agud hindi nila mahibalaan nga ako lang isang ari dire. Buddy, okay na bala ka mo dira sa guha? Okay lang kami diri, buddy.
Nagahulat na kami diri kung anong mahimo namon. Masulod na kami dira, buddy. Preparado na kami. Kagang iban diri. Ginamat-amat na namon sila pamatay. Okay, buddy. Sige, himuan ninyong tanan. Ako di makasulod na kamo diri. Sige na, magbato na kamo! Bato! Bato! Bato kita! Anyang armas ko, kasaon ko yun eh! Saon! Ano ka mo? Paarakan ko kamutanan! Boss! Basamo nga nagtatampo siya! Man, boss! Anong himo ka na ton? Wala na kita sang mahimo sini. Kundi magdalagan! Dalagan! Nasigon ko pagdalagan! Dalagan ka ba? Dalagan! Oh, ang tanga nagdalagan. Paarakan ko kamutanan! Hindi! Kinanglan, makasulod na din mga upod ko. Agad na, makabulig na sila sa akon. Medyo ginakatulog ko. Nasigin ko pagdapagtalan. Papatay na, Agent Luna! Hindi! Buddy, bayo lang naglaluwas ko ikaw. Natiro ko sa dayon. Naigo si Lucas! Animal! Boss! Naigo si Lucas, boss! Balan ko, hindi ko bulag! Boss! Sige! Panukpan na to sila! Parakan na to sila! Parakan! Parakan! Hindi! Matamo na sa mga tinahukong ng kalapatay! Animal! Hindi! Si Christian! Napatay man! Hindi naigo man siya sa bala! Animal ako na nang nabilin! Maliko ako diri! Animal ka! Hindi mo ini! Madamo na ako sang napunta sa sindikato tapos madula lang! Sang amo ng sinikadali! Hindi ako magpasagot! Si Jigo masungka sa inyo! Hindi magsungka si Jigo sa inyo! Mapatay man ako o kon buhi! Jigo! Magsungka sa Hindi! Ano ba lang nakita ko sa ibabaw? Babayi! Kag... Hindi! Si Agent Luna! Ikaw, Agent Luna! Ikaw ang madugay ko nang ginapangita. Wala ka sa nguya. Magpanaog ka dira, Agent Luna! Panaog! Apo ka na lang, Diego! Apo ka na lang! Nga! Nahadlok ka pala sa akon? Ha, Agent Luna? Diego! Ha? Magsungka ka na! Wala ka na sa mahimo! Napaliputan ka na namon, Diego! Hindi ako magsungka sa imo, Agent Luna. Nakabati ka? Hindi! Babae ka lang, Agent Luna. Babae ka lang. Wala ka sang mahimo kay Jigo. Wala! Ako ka na lang! Wala ka na sa mahimo! Madamo na ako sang napundar sa sindikato. Bisan subong, pwede ko ikaw ipapatay. Kung hindi gani, ako mismo ang mapatay sa Isa iyo! ano pang napundar mo sa sindikato na ina. Wala ka na sa mahimo. Tungod mapatay ka din kung magbato ka sa amon. Ginasilingan ka gani. Nga hindi ako magsungka sa imo. Patay man o kon buhi. Hindi ka ng isang nabiling dire. Hindi ka pa magsungka. Mag-ampo ka na lang. Bisan anong himuon mo, hindi ako magsungka sa imo. Patayon ko ikaw. Mabato ako sa inyo.
Ay, day, ginakulbaan ako, day, ang buhat na lang gidyo, day, kaya day, kulbaan ka man, day. Ay, nakulbaan ko yung balaya, kay tagalinupok na insan ko. Ay, day. Nagadamo na din. Kita yan ang make-up lang banta diya sa mga babae na gipag-kidnap, day, pero nga daw madalahig pa tayo, ha? Ambot tayo, anong ngita ko yung nanay sa mga lalaki, nga? Ako niya ang gusto yan, guwapong lalaki. Oo, man, ako man, gusto ko man ang guwapong lalaki, day, pero kung maigo kita karon sa mga armas nila, day. Hindi, wala na, wag kang ringis naman si Ana. May tao siya. Day, may nagbukas ang portahan. Ipataas ang inyo mga kamot. Ay, day, kagwapo, day. Chef, bisan di naman pag ipataas ang amon ka mo, Chef, kayo wala mo kami sa mga armas. Ang armas naman ang pangita naman, Chef. Oo, man, Chef. Ang armas naman, gitago na naman, Chef. Chef, nagpa-make up lang, pang-make up lang kami, Chef, sa mga babae na pang-kidnap din nila, Chef. Oo, kidnap na. Usasin ninyo siya. Oo, Chef. Oo, Chef. Hindi ako magsungka! Ari ang inyo, tada! Ari ang inyo! Hindi ako magsungka! Hindi! Bisan ikaw pa, Agent Luna, hindi mo ako mapasungka! Kamo! Magpamati kamo sa akon! Hindi nyo mapasungka si Diego! Patay man o konboy! Mabato ako sa inyo! Pati man sa imo, Agent Luna! Mabato ako! Oh! Siya si Luna, anghel na totoo, ahente ng batas, puso'y matapang, laban sa sindikato, di siya matitinag. Luna, Luna, ilaw sa dilim, tagapagligtas. Kanugon lang, nga napatay si Diego. Kuntani, madamo pagid sa mga kaupdanan niyang masugid niya sa akon. Kung sino pagid ang mga nagapang-kidnap sa mga babae diri. Agent Luna. Chip! Good job! Good job. Salamat, Chip. Bisan kalain sa naging katapusan ni Diego, pero nagdaog po ng ibong kaisog batok sa iya. Salamat man sa inyo, Chip. Kaya kung wala ka mo nag-abot, mabudlayan man ako. Ari gali, Chip, oh. Ari ako niya, resignation paper. Mauntat na ako, Chip. Ba? Hindi na ako mangin agent. Madamo ka pa sa mahimo sa atong departamento. Kay balo ako, Chip. Pero ihatag ko naman ina sa iban. Tungod, may misyon man ako ngalain. Ano klase misyon ina? Madalo mi nga misyon? Dako nga sindikato? Hindi, Chip. Gusto ko na nga mag-focus sa ako niya pagpangabuhi. Mamana na ako, Chip. Kag sinong maswerte nga lalaki nga imo pamanahon? Chip? Maayong aga. Ako Ikaw? Oo, Chip. Ako galing si Lito. Lito? Oo. Lito Palermo? Kilala ko mo na siya, Chip. Okay. Salamat, Chip, ha? Salamat. Sa ko diri nga pagtiner sa headquarters. Kag pag solbar sa mga kaso diri, ara kagid nga nagabulig sa akon. Kag ang mga kaupdanan man naton. Salamat gid sa team. Alright. Salamat, Agent Luna. Alright. Salamat, Agent Luna. Matin kita sa kasal ni Agent Luna. Alright. Sige, Chip. Sige. Kaiyawon na namon ang baboy ni Charlie. Agad nga, ihanda sa kasal namon. Luna, Luna, ilaw sa dilim, tagapagligtas ng mga anghel na kita. Ginhimo sang ahensya ni Agent Luna ang tanan. Agud nga madiskubrihan pagid ang iban nga ginhalinan sa mga sindikato nga ginasakupan ni Diego. Kag suno sa ila nga pagpangusisa, ila na diskubrihan nga si Diego kag si Riego mag-utod kag sila miyembro sang Shadow Syndicate. Samtang nag-resign si Luna kag nagpakikupod sa agent nga iya nga ginpalangga kag diri nagsugod ang ila love story. Buddy, ari ka gali diri? Hindi na ako bala pagtawag nga body loves.
ikaw bala. Sorry, naanad-nabi ako nga tawagon ka nga body eh. Palangga ko gid ikaw. Kag nalipay gid ako nga ginpili mo ako. Ginpili ko ikaw. Tungod nakita ko kung ano ka budlay kung ara pa ako sa serbisyo. Kag subong man ikaw. Nag-resign man ako para sa imo. Tungod ikaw lang ang palangga ko. Kag ikaw ang gusto ko makaupod, Agent Luna. I love you. I love you too. Luna, ilaw sa dilim, tagapagligtas ng mga anghel na kinignap sa bawat Kag diri nagtakop ang aton drama, Agent Luna. Madamo gid nga salamat sa inyong nga pagpamati kag pagsuporta. Salamat sa tanan nga mga nag-subscribe sa aton nga NYGC Blind Drama YouTube channel, Agent Luna. Apang wala pa kami lubos nga makapaalam, yari anay ang mga naghatag sang kabuhi sa drama nga ini. Lito Palermo, Maki Paloma, Hazel Lazaro, Sheila Marie, Emilio Magbanwa, Audio Vision Editor, Romel T. Pineda, Kaupudman Sanday, Rayjan Domingo, kag Kuya Hil Andan. Bugal nga ginadulong sa inyo sang 106.9 ASFM Community Radio kag NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. YouTube na, radyo pa. Siya si Luna. Hello po, ako nga po pala si Rian Biore, taga General Santos City. And nakikinig po ako kay Agent Luna kasi nung una kong napakinggan yung drama niya na Agent Luna, sabi ko ang galing naman ito. Sino kaya to? Sino ba to sa mga kaibigan ni Kirito? Kaya ayun, pinakinggan ko talaga yun ang dulo si Agent Luna. Tapos tinanong ko si Kuya Lito kung sino ba si Agent Luna. Nung sinabi niya na lalaki yun, hindi ako naniwala, syempre. Sabi ko, ang galing nun eh. Ang ganda-ganda ng boses. Tapos, lalaki yun. Hindi talaga ako naniniwala. Kasi yung boses niya, pang-babae talaga yun eh. Ayun. Pero nung sumali sila sa call namin sa GC, doon ako naniwala na si Agent Luna ay isa talagang lalaki. Mas lalo pa nga akong humanga nun kay Agent Luna eh, kasi ang galing-galing. Paano niya nagagawa yun? Ayun. Yan lamang po at maraming salamat. Anghel na kinignap sa bawat laban. Mayong adlaw gid sa inyo tanan. Ako gali si Lito Palermo, ang nagadala sang papel ni Jigo sa Agent Luna nga drama. Nagapasalamat ako sa tanan-tanan nga nagpamati, subscribe kag nag-share, kag like sang mga drama sang NYGC. Madamo nga salamat. Nagapasalamat gid ako sang dako sa inyo sa pag-upod nyo sa amon. Bisan tama kabudlay ang amon nga ginahimo, kiri man gyapon namon ina tungod ara ka mga nagasuporta permi sa amon. Manami ang drama kag makuwaan gid naton ina sang pagtulunan kag makuwaan gid naton ina sang inspirasyon ang drama nga Agent Luna. Hindi lang sa Agent Luna kundi sa iban pa nga mga drama sang NYGC. Gani ako sa mga followers sang NYGC kag nagapasalamat ako sa inyo nga pagpamati paglantaw sang amon YouTube channel or sa amon mga drama nga gina-upload sang amon mga idol. Sa mga nagproduce sang Agent Luna nga drama, madamo nga salamat, ilabi na gid sa kay idol Romel Pineda, idol Emilio Magbanwa, madamo nga salamat idol. Kag siyempre sa mga viewers naton nga naga-suporta sa aton.
Kung wala sila, wala man kita, hindi bala? So, nagapasalamat kami sa inyo, liwaton ko. Nagapasalamat gid kami sang dako sa inyo. Sa suporta sa tanan-tanan namon nga mga ginapanghimo nga ginapang-upload nga mga drama diri sa NYGC. Madamong salamat. Ako gali si Emilio D. Magbanwa, isa sa mga nagdala sa drama Agent Luna. Ang permero gid sini nga napinsara namon nga maghimo abi sang drama daw trip lang gid bala nga para may presentation kami nga makahatag kalingawan sa aton nga matag palamati. Ang una gid ang Agent Luna versus Shadow Syndicate. Gin-research pa namon para mapaathagid namon sa insyakto. Hasta nga nanamian ang aton nga matag palamati, ginbutangan naton sang part 2 amo ini ang Agent Luna versus Abductors, mga nagapang-kidnap sa mga babayi. Kag subong man ang ikatatlo amo ini ang Agent Luna versus Diego, ang leader sang sindikato. Ginubra namon ini amat-amat lang kay sa lugar namon medyo mabudlay kag magahod. Kag tapos wala tabi sang aton gid bala nga recording studio nga pwede obrahan sang drama. Tingin himo namon pag may time nga medyo linong-linong ka-drama kami sang episode sang Agent Luna. Hasta nga pagkatapos sang drama gintipon ini kagin edit sang aton audio vision editor Romel T. Pineda. Kung wala si Bro Romel, hindi nato nabuo ang drama kay ti syempre kay siya ang nagahatag sang sound effects kag siya man ang nagabutang sang music. Iya ginitanan ubra ang pag-edit sang Agent Luna. Bisan gani ang pagdalaga na lang masiling si Agent Luna. Madalagan ako sa madasig. Dasigon ko pagit. Atong isa, tiruon ko sa tiil. Nagaamo na lang na iya, wala sang effects. Pagkalabot dito sa iya, gina-edit niya. Para sa akon, medyo maburubudlay gimaning drama nga Agent Luna. Ilabi na gid kay ti ang nagadala sang papel si Diego, amo si Amigo Lito. Ti wala di siya stupad namon ato to siya sa di na ganing lugar nila, Iloilo. Ti kami dire, ari man niya sa Kabankalan. Ginapadalaya lang na di ang iyang recording na wala sang gahod, kundi nagahambal lang gid siya tanan. Tapos gina-edit ni Bro Romel, ginabutangan niya sound effects kag music. Gina-designan, gina-analyze ang tanan niya mga ginahambal. Kag salamat man sa aton nga audio vision editor Romel T. Pineda nga siya ang naghimo gid sini nga drama para nga maghatag sang kolor gid sa mga istorya sa amon nga mga drama diri sa Naisyaga. Hindi man kami parehas kanami magdrama sa inyong mabatian nga mga dramatista sa radyo, pero himuon namon ang tanan para nga mahatagan kamo sang kalingawan. Sa liwat, salamat gid sa inyong nga pagpamati sa aton nga drama. Siya si Luna, anghel na totoo, ahente ng batas, puso'y matapang, laban sa sindikato, di siya matitinag. Luna, Luna, ilaw sa dilim, tagapagligtas ng mga anghel na kinidnap sa bawat laban. Siya'y nagtatagumpay, katarungan ng kanyang sandata, walang humpay. Mga babaeng inosente, biktima ng kasamaan, dinadala sa kasa upang doon ay ibenta. Ngunit dumating si Luna, ang kanilang pag-asa. Sinira ang kadena, pinalaya sila. Luna, Luna, ilaw sa dilim, tagapagligtas ng mga anghel na kinidnap sa bawat laban. Siya'y nagtatagumpay, katarungan ng kanyang sandata, walang humpay.
sandata, walang humpay. Sa pagtatapos ng gabi, ang mga bituin ay naningning. Sinunay nagtagumpay, ang katarungan ay nananay. Ang mga babae ligtas na, malaya na muli. Sinunang tagapagligtas, anghel ng gabi.